Ilonggo Cops on Ilonggo Cops on Air. Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmentenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air. Ilonggo Cops on Air. Ang atong nga oras, alas 10:07 na saga. Welcome din sa aton sa nga programa Ilonggo Cops on Air. Kag siyempre no, martes kita sa buong adlaw, Hulyo 4, 2023. Kung ako ninyo sa subong aga ang inyong mga Ilonggo Cops, ako si Police Corporal Erwin Magarso. Ako ang inyong Ilonggo Cops, Police Major Rolando Aranyo. Kagawin ko po ninyo kita sa subong aga nga mga magpatpat sa mga impormasyon kag mga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Kag siyempre no, sa subong aga medyo manamina or mananaya aton sining tiempo kag kadungan sa sining mananaya nga tiempo no malamo kita sa mga topiko nga dapat pag-discuss no sa subong aga. Kag aton sining mga topiko sa no unahon aton karon sir no aton sining ginhiwat kahapon nga adlaw ang pag-launch no sa 100 days no sa aton sining Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Yes, no, kag-istoryan man naton ang aton sini nga mga nakalinya nga mga activities no online sini sa pagsaulog naton sa 20th Police Community Police Colonel Ronaldo Palomo ang iya sining mga accomplishment sa sulod sang isa ka gatos ka adlaw nga iya pagpungko sa iya sining posisyon bilang provincial director naton diri sa probinsya sang Iloilo. Kag of course madumduman ang aton sining TD nag-assume nag-umpisa sa sang iya sining nga posisyon sang March 4 no kag nag 100 days siya partner sa June 13, 2023. Kag kamahin diri may aragid nga mandato nga ginhatag siya nga aton sining nga governor, si Gobernador Toto Defensor nga mga dapat na tutukan sa kampanya naton sa peace and order no. At the same time, ang hindi nga mga mandato man nakasanto man sa 5 points agenda sa ating nga Chief PNP kag Regional Director no kag kapon daw niya gini ginpatpat niya gini sa aton sini nga mga pumuluyo. Kung ano na pala ang naabtan sang aton sini or sang IPPO no
within the period of 100 days. Oo, kag damo gali nagambal nung in just 100 days, no? Sa aton sini nga provincial director is kumbaga tinuig na nita ano nga accomplishment na ang iya sini nga naubra na, no? Kag sa kadungan man sa kahapon sir, no, sa sini nga 100 days nga paglunsar, mera kita sini nga bisita sir, no, nga gin-invite bilang guest of honor and speaker in person of Dr. Raul Banyas. No, sir, gin-invite kinakon. Ang atong gid mismo nga provincial administrator. Yes. Kag sa aton nga dito nga ano kagapon sa paglunsar man isang paglunsar sang iya sining 100 days book sir, no. Sa aton sining provincial director kag dira ninyo makita ang mga tanan-tanan nga mga accomplishment kag ang una dira nga accomplishment gani sir. Yes, no. Actually, ang balikan nato nanay kung ano bala ang mga mandate nga ginhatag sa aton nga gobernador sa aton nga PD during sa pag-assume gid, no, ni Colonel Palomo bilang provincial director naton. So una, ginmando gid sa aton sining governor na dapat tutukan ang kampanya sa illegal drugs, no? Ang kampanya naton sa illegal gambling, ang aton kampanya sa illegal fishing, no? Sa quarry, kag sa mga sa wanted persons, no? O kung nandali ang mga kampanya na naton sa lost firearm kag sa illegal logging. Kag sa sining mga anti-criminality campaign nato, no. Kadamo na sini sa mga accomplishment kabukoy ni versus naton sa last year, no, or the same period no sa pagkadungan sa pagpungko sa aton sining provincial director, no. Medyo malayo ang diferensya kag aton sining isa-isahon sir. Alin kita sa campaign naton against sa wanted person sa sining number of operations sir sa 2022 is 274 lang. Pero sa 2023 pila gani sir? Yes, no. May ara kita sa kabilugan nga 483 no ka mga operations ang na-conduct naton. Kag may ara kita sa 495 nga total tanan sa mga wanted person nga nagkaladakpan. Kag sa 495 tulo na di partner ang nakuha naton nga most wanted person nga sa regional level, no? Kag may ara sa 19 nga most wanted person no nga provincial level siya. Kag may ara sa 106 nga mga municipal level nga mga most wanted person. No, kag may ari diri sang iban pa nga mga wanted nga naglabot sa 358 kag may ara sa duwa ka mga nag-surrender sini nga mga fugitives. Amo ni ang aton sini nga na ano no na accomplish within 100 days ang aton nga PD. O kung may ara sa pagsaka sang naglabot sa 76.28% kung i-compare naton sa the same period last year. So almost 80% ang gintaas gid no sang accomplishment naton sa campaign against the wanted person. Kaya sa mandiri partner no, very notable man diri ang aton sining na-accomplish no in terms sa aton nga campaign against illegal drugs. Yes. Kaya ito na information sa aton sining mga pumuyo, may ara tanan sa 81 ka number of operation nga gin-conduct no during sa nga motor period. No kag may ara sa 101 ka mga drug personality ang nagkaladakpan kag may ari nga naglapot sa 195 ka mga kaso nga gin-file kag may ara ginabulubanta no mga 1,123 grams nga amount sa illegal drugs ang na-confiscate, meaning more than 1.1 kilos ang recover nato no within 100 days lang partner. Yes. Kag may ara sang estimated standard club price ka naglabot sa 7,639,117.82 pesos. So kadako galing amount no. More than half half billion na aton sining market value estimated worth no sa aton sining mga recoveries no sa sining kumbaga nagtaas gid sir no sang nagdubli more than 211% sir no ang increase. Yes no 211.54% to be exact no ang gin increase pag-abot sa number of operation
naton kung i-compare na so naton sa the same period last year no from March 4 to July 13, 2022. Yes, no? To June 30, sir. March June 30. June 13, Yes. 2023, no? Pero do, at least ato ni pagpapag sir, ato na siguro natawon, no? Ang sining pag-launch, no? Sang accomplishment or sang 100 days, no? Sang operational accomplishment sa aton sining provincial director. Ako nga kita dira sa aton sining mapumuluyo dira no ang mga ang mga videos dira kag mga action photos sa aton with our provincial director. Pwede na, sir? Ika-100 days na sang akong pagserbisyo bilang Provincial Director diri sa Iloilo Police Provincial Office. Malipot lang iningaton, apang kita ang nakalunsar sa mga programa at proyekto bilang sa kalinong kagatawhayan sang aton probinsya. Base sa aton operational trust nga may acronym Iloilo, gindeliver naton ang serbisyo nga may pagtuo sa Dios, may pag-ulikit kag pagpalangga sa aton isig kapariho. Sa aton dunang manggad kag sa aton pungsod sa pagpati ngang aton core values amo ang aton moral compass sa insakto kag tampad nga serbisyo para sa mga Ilonggo. 198 inspections ang aton ginhiwa tagod hibaluon ang sitwasyon sa aton kapulisan sa kabanwahanan kag mabatian ang ilang kinahanglanon kag aton gintinguhaan nga masolusyonan. Sa padayon nga squad weekly interactive meetings, kaupod ang religious sector, dugang nga na-develop ang personalidad kag spiritual values sang tagsa-tagsa ka Ilonggo ka. Kag napalapit ang simbahan, komunidad kag kapulisan. 26,401 ka awards kag commendations ang ginhatag para pasindunggan ang tagsa ka exemplary performance ng aton mga kapulisan para itibong ang ila moral kag welfare. Ginbisitahan naton ang mga local chief executives, amuman ang leader sa iban pa mga ahensya nga may dako nga bahin sa aton mandinalag-on nga pag-implementar sang aton nga misyon. Makita ang pwersa sa kapulisan sa dalanon. Ginpabakod ang mga force multipliers kag partner sa religious sector para sa aton kampanya kontra illegal nga droga. Amuman sa illegal nga sugal, kaupod ang komunidad, ginpabaskog naton ang kampanya na sikop sa mga wanted persons subong man sa kampanya kontra armas lutang. Kontra sa improvised mufflers kag ang pag-implementar sa mga lokal nga ordinansa. Ginatagan igtalupangod ang proficiency sa aton mga personnel sa pagpilian sa paghiwat naton sa First PD's Invitational Shooting Competition. Napalapit dugang ang tagsa kay Ilonggo Cup nakapagkig-abyan kita sa miyembro sa aton media pinaagi sa paghiwat sa First PD's Sports Fest kag Friendship Game. Ang aton First Bida Tour di Iloilo nga una ginlunsar sa First kag 5th District bilang kabahin sa aton kampanya kontra illegal nga droga nga ginupdan sa pagsikad sa kabanwahanan, pagtanom kag pagpaninlo sa mga coastal areas nga ginbuylugan sa komunidad. Sa paglunsar sa Motoronda Squad, kita nagapati nga mapabakod ang aton operasyon kontra sa mga illegal nga buluhaton. Sa paglunsar sa Project Hakus, ako datagan atensyon ang mga kabataan may special needs. Kita nagalaom nga mauntat ang pagpang-abuso sa aton mga PWD kag mga bata nga nagasuprer sa kapariho nga diferensya. Sa pag-sustain sa aton projects, ITA Empowerment, Project Anak, kag Babayi Bangon, padayon nga natagan igtalupangod ang komunidad, kababayihan, kag kabataan sa probinsya. Sa padayon nga suporta sa atong regional kag national headquarters, na distribute naton ang mga supplies
patrol cars, dugang nga mga armas kag ilabi na gid ang padayon nga construction sa aton bag-o nga provincial headquarters sa Pasig City nga sa 70% completion na para sa mga maayo na pagserbisyo sa probinsya. Sa padayon naton nga pag-promote sa kalinungan, nakipagbahin kita sa Peace and Order Council meetings. Strikto nga pagpatuman sa beat and mobile patrolling, checkpoints, kag kapariho nga security measures. Padayon nga ginakandak ang CIMEX, training sang BPATS, kag pag-activate sang balay silangan, agud maalerto ang aton kapulisan kag komunidad. Ginpangimbulaan nato ang aton mga kauturan nga nagbalik sa sabak sang aton gobyerno, pinaagi sa ICLIP program. Ang pag-surrender sang aton mga CTGs kabahin sang aton 711 ISO activities kag massive information campaign. Sa tudo nga suporta sang aton BINs, Provincial Advisory kag Advocacy Groups, kita nagapati nga magmadinalagon ang aton kampanya sa kalinong kag katawhay. Nahatagan naton kalipay ang mga miyembro sang 7 cities sang Alimujan, Iloilo, pinaagi sa aton nga medical and dental missions. Sa mga utod naton nga mga Ilonggo, ang inyong pakipagbahin, pag-upod, kag padayon nga suporta, amo ang kusog kag kabakod sang inyong Ilonggo Paps para sa padayon nga pagdulong sang maayo kag tampad nga serbisyo. Padulong sa isa ka malinong, matawhay, kag mainuswagon nga probinsya sang Iloilo. To God be the glory and honor, kag God bless gid sa aton tanan. Ini ang inyo kasimanwa, Police Colonel Ronaldo Palomo, inyo masaligan. Aton sining nga oras alas 10:23 na sa aga kag inyo sining nga nakita no nga aton sining nga orang audiovisual presentation no sa aton sining nga provincial director sa iya sining nga 100 days no of stint no sa or sa iya sining nga pag-serbisyo pa lang no kadamo na sa mga accomplishment kag mga proyekto nga gin-deliver no dari sa bugos nga probinsya sang Iloilo no. Sa aton by the way no sa aton sining nga mga live viewers kag sa mga listeners nato no pili ka mo ka padangat sa inyo sining mga shoutouts kag mga greetings dira no through sa aton sining mga official Facebook pages diri sa Radyo Ugyon page man no kag subong man sa aton sining nga naka-cross live man kita sa Iloilo Police Provincial Office kama Pro 6 naton sining Facebook page, the official FB page sang Iloilo Police Provincial Office. Pili ka mo dira ka shoutout dira or mga greetings kung padangat basahon nato natis matapos aton sining live sa subong aga. Kag sa aton sining pagpadayon sir sa sining tanan naton sining mga operational accomplishment sa aton nga provincial director sir sa ara na kita sa may ano sir no sa may Yes, no, partner, ay padayon naton ang mga nabuhatan na sa aton sining provincial director within sa 100 days niya nga pagpuo bilang provincial director. So balikan naton ang aton nga kampanya sini sa Lost Firearms, no. So sa sulod sa 100 days may ara sang 51 tanan ka number of operation kita nga nakandak kag may ara sang 49 ka mga naaresto sini nga mga persona kag may ara sini sang 53 ka kaso ang na-file kag may na-confiscate kita nga 58 sini ka mga lost firearm kag may ara man sa 183 nga gin-surrender sini nga mga armas lutang kag may gin-deposit nga mga expired sini nga mga licenses no nga mga firearms holder nato nga naglabot na sa 63 o kung may ara sang 104% nga gin-increase compared sa the same period last year. Yes, kag sa kampanya naman naton partner sa illegal gambling may ara sang 65 tanan ka operation ang ginlunsar sa sulod sang 100 days sa aton sini nga provincial director kung sa diin may ara sang 156 ka mga persona ang nagkaladakpan kag may ara sini sang 64 ka mga kaso nga ginfile batok ni sa mga ano naton illegal gamblers kag may ara sang 44,806 pesos nga na-confiscate sini nga mga bit money. No? Kag may ara no, ilang taon naton may ara sang 140.74% ka gin-increase sa aton sini nga operation. Yes, kagatuan naman naton partner no ang sa kampanya naton sa illegal logging
Kung sa di may ara kita sang anom sini ka operasyon niya ginkandak, may pulo diri ka tao ang na pang-aresto, kag may ara sini sang estimated market value nga kahoy nga na-confiscate kita nga naglapot sa 164,988, no? Kag kung lantaw naton may ara sa 50% nga gin-increase sa aton sini nga operation. Yes. Kag kantuan naton partner, no, ang aton kampanya against sa illegal fishing, which is nga winning isa man sa mga ginapatutukan sa aton sini nga governor, no? For the period sa pulo kadla apulo sa isa ka gatos kadlaw nga pagpungko sa aton sini nga provincial director, may ara na kabilugan nga 134 ka operation ang ginkandak, no? Kag may ara sang 347 nga mga illegal fishers ang nagkaladakpan, kag may ara sang 129 ka mga fishing vessels sini ang mga ginpang-impound, kag may naglapot diri sa 946,690 pesos ang balor sang isda sini ang na-confiscate. Kung sa din, kung lantaw nato ng figures, may ara sang 1,575%, no? Nga gin-increase in terms sa number of operation nato niya gin-conduct. Yes, no? intensify gina sa aton sini nga provincial director ang ining kampanya nato no kontra sa illegal nga pagpangisda, no? Kag laban-laban ini nga mga kabanuanan nga may dako sini accomplishment is dito nga bahin sa or sa norte nga bahin sa probinsya sa Iloilo. Yes, no, kag of course ini gapakita gid nga ano gid sincero kag very ano gid siya, no? Very sustainable ang aton nga mga kampanya subong sa illegal fishing kung aton sini nga landawon. Yes. Kag katuan man aton partner ang aton sini nga kampanya against sa illegal quarry. Kag kung sa di may ara kita tanan nga na operation nga naglapot sa 104 for the period of 100 days, no, ni PD. No, kag may ara kita sang total sini nga na-apprehend nga mga persona nga naglabot sang 118, kag may ara sang 112 ka mga salakyan o tracking nga na-impound. Kag kung lantaw naton may ara sang 36.84% nga gin-increase sa aton sini nga operation. Why pa na nalapot partner, no, ang iban pa nga mga projects naton, mga advocacy naton nga gin pang-obra, no, like ang aton sini nga project ako kung sa hindi gini ano gid naton ginunsar gid ni sang sa Sabado, no? July 1. Yes. Ang pinakauna naton sining ano nga project ako sa activity dito sa Banwa sini sang Balasan nya. Kung sa diin may mga ara kita sang 45 ka mga recipient dito. By the way, ang project ako nagatindog sini sa hatagan atensyon ang kabataan aton ulit dan kag suportahan. Yes. No, ang kabataan niya ginamin nato na di partner mga kabataan ini o mga children with special needs. Kag dito ginpatigayon naton dito ang dental and medical check-up sa kabataan. May ara man sang psych kita dito nga nag-upod man. Kag may ara sa mga free haircut, may ara sini sa mga parlor games, may ara sa mga gift giving nga ginpatigayon. Ini tanan nangin successful ang project akos naton dito sa Banwa sang Balasan tungod man sa suporta kag bulig sa aton nga mga partner, no, especially ang aton provincial government sa pagpanguna gid mismo sa aton sining gobernador Toto Defensor, no, kay dito gid ang aton nga PSWDO si Ma'am Rara ang aton nga PWD focal person ano gid dito ang aton nga WB issue hospital sa pagpanguna man da, no, kay nag-upod gid dito mismo ang aton sining hospital administrator si Ma'am Belen Carion. Yes. Upod ang mga medical team, no, kag dental team, upod ang psychiatric team sang WBEC hospital nga mo gitong mga nangin partner naton. Of course upod man naton dira ang aton nga pag-PTD sa pagpanguna sang aton sining Kura Paroko sa Ngahoy, no, nga aton nga chairman si Reverend Father Rick Enyego Jr. No, nga nangin partner naton. Of course ang Officers Ladies Club mismo ang aton dira nga first lady si the better half of our provincial director si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo. Yes.
no, kay actually si Project ako siya gini nga gen concept. Yes. Iya ini mga advocacy yan ni Ma'am Grace nga gin-share diri sa IPPO kay ginsuportahan man sa aton sini nga PD. That is why nga nalunsar ni kag naging successful. Of course, upod naton dira si Robinson's Place Pabia nga naging partner naton si More Power, no? Si RLS Builders Corporation, no? Ni Sir Rami Sotelo. Amo giting isa ka mga partner nato. Kag ang iban pa naton nga mga partners. Of course, ginapasalamatan man naton ang aton dira nga mga upod, no? Especially the Balasan Municipal Police Station nga to bigay gid, and of course the local government unit o Balasan sa pagpamuno ni Mayor Pilo Ganson nga very supportive kay nag-commit gid nga padayonon ining aton sini nga Project Akos. Yes, no, kagatanan-tanan naton sini nga mga ilokaps no diri sa Bugos nga probinsya sa Iloilo, ilabi na gid dito sa 5th district no kag sa Banwasag Balasan no ginapasalamatan gid sa aton sini nga provincial director no sa Madilagon sini nga paglunsar no sang Project Akos sang tinilikdan nga Sabado Hulyo 1, 2023 dito sa Banwasang Balasan na Iloilo. Yes, no, kag partner, ano bala mga nakalinya naton sini nga mga PCR activities para sa subong PCR month celebration. Yes, no, sa subong bulan sang Hulyo no ginakabig nga PCR month no. Ini man sa proclamation number no sa 764 sa aton sini nga former president no kag ining PCR month sa subong nga tuig ang may tema nga serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan no mo ng tema sa aton sini nga PCR month sa subong nga tuig 2023, ika-28 na no, ika-28 na nga tuig no sa pagselebrar sa sini nga PCR month kag syempre no ang lead agency naton is ang aton sini nga National Police Commission kag sa Bugos sini nga Philippine National Police no sa Bugos nga pungsod ang nagaselebrar gid no or ginahatag or ginapasidugong no sa bulan sang Hulyo PCR month nga which is amoning pinaka-importante nga sektor no sa aton sini nga sa aton sini nga pungsod no ang aton sini nga komunidad. Kag sa subong PCR month ang Iloilo Police Provincial Office ang madamo sini nga mga nakilira sini nga mga activities no kag ginumpisahan ginakapon sa kick-off ceremony kahapon nga adlaw dito sa aton sini nga provincial headquarters kadungan man sa paglunsar sang 100 days sa aton sini nga provincial director. Kag nag-umpisang programa sa kick-off ceremony ginsundan sang misa Eucharistic Mass kahapon nga adlaw kag ginsundan pagid sang caravan. Kag sa subong adlaw may ara kita nga giniwat nga drug symposium no dito sa Banwasang Niway Iloilo kag subong man may ara man nga launching sang project anak man dito sa Banwasang Niway which is nga masako-sako aton sini nga mga katropa ang inyo sini nga Milocaps sa Bugos nga probinsya sa Iloilo kag may nakailira pagid sir nga mga activities man sa mga kabanuhanan naton. Halos tanan nga mga municipal police stations aton may nakilira nga mga activities dira sa inyo tagsa-tagsa sini ka mga lugar nga may mga food feeding activity kita dira, may mga gift giving, subong man may mga clean-up drive, may mga tree planting nakailira, ang mga scheduled activities ang tagsa-tagsa sini ka mga kabanwanan, tanan nga mga banwa 42 ka mga kabanwanan, lakit na ang Pasig City no sa sining activity kag mabisi man aton sining provincial mobile force companies no sa first and second Iloilo Provincial Mobile Force Company dira sa Banwasang Tigbawan kag Sara. So naka-line up mga activities naton sir. May harap kita nga mga bloodletting activity pagid nga paghiwaton man no sa naka-line up na sa mga tagsa-tagsa ka mga banwa kag subong man sa provincial headquarters naton no. So ina nga mga activities is nakailira sa sining pagselebrar naton sang PCR month 2023. Of course partner no basi ka pamangkot bala nga ang iba naton nga mga pumuluyo nga may police community relation man o kung may PCR nga ginatawag no kaya nga aton sini nga mga ang aton nga kapulisan nagapati nga kung maayo ini ang relationship sa aton sini nga pumuluyo kag sa aton nga kapulisan ini magabong agid sang isa ka maayo nga kag epektibo nga kampanya naton sa peace and order kay kung nagabuligay ang isa kag isa so hindi imposible nga mapabili naton nga malinong kag mataway ang
aton sini nga lugar. Yes, no, kagamo na mo na aton sini nga mga proyekto kag mga inisyatibo is hindi mangin successful, no, without the support no sa aton sini nga komunidad, no. So mo na gani kanami sa aton sini nga tema nga serbisyong nagkakaisa, no, para sa ligtas at maunlad na pamayanan. So mo ning tema naton sa subong nga tuig kag mo ning pinaka naton beneficiary gid ang aton nga komunidad nga which is nga maka-benefit, no, kung aton sini nga sosyedad is malinong kag matawhay. Amo na dapat nga magbuligay kita tanan, no, kay tanan-tanan kita may obligasyon para sa kalinungan kagatawayan sa aton sini nga ilabin gid sa aton sini nga probinsya. So sa mga activities dira, no, pwede ka mo maka or sa mga individual dira nga luyag magbulig or luyag mag-participate, no, or basi gusto man mangin beneficiary, no, pwede ka mo kadto sa aton sini nga or pinakalapit nga police station dira sa inyo sini nga lugar, pakigangot ka mo sa mga activities na dira, no, nga nakilira sa taksa-taksa sini ka mga area of responsibilities. Yes, partner, do kanami pa tayo mag-discuss, but of course ang aton nga oras do wala na nagapermitaron. Overtime na kita sa 7 ka minutos, partner. Yes, aton sini nga oras na alas 10:36 na sa aga, no. Kaga this moment siguro aton nga pasalamatan na lang, sir. Ang tanan-tanan aton sini nga mga viewers man. May mga message man sila. Okay, thank you so much gid. Of course, no, nanay ang aton sini nga mga Ilonggo Caps nga tune in gid subong. Good morning. Sa tanan naton sini nga mga municipal stations kag sa mga mobile force companies nato, no. Thank you so much gid sa inyo sini nga pag-monitor, no. Kag subong man sa mga Santa Barbaranhon. Thank you so much gid sa inyo sini nga pagsuporta sa inyo sini nga mga Ilonggo Caps. Bantayan nyo sa same time, same station naman next week, no. Martes naman magkakilita na kita liwat diri sa aton sini nga programa Ilonggo Caps on air. Partner, no, before kita magtakop, gusto gid nato na pasalamatan ang aton sini nga pilangga sini nga mayor sa Banwasang Santa Barbara, si Mayor Doc Dennis Superficial sa paghatag diri sang tinion sa aton sa Radyo Ogyon. Of course, upod ang aton sini nga station manager si Sir Buboy Sukaldito kag sa tanan-tanan nga mga personnel sang Radyo Ogyon, no, kay very supportive gid sila sa aton nga programa ang Ilonggo Caps on air. Yes, kag salamat gid no, sa aton sini nga technician ako po sa Subungaga kay Sir Genesis Dimilio, no. Thank you so much gid, no, sa pag-assist sa aton sa Subungaga. So kilita na kita next week naman, same time, same station diri sa Ilonggo Caps on air, diri sa Radyo Ogyon, no, 106.7 FM DYIS. Maraming salamat sa inyo sini nga paglantaw sa aton nga programa. Keep on sharing ka sa pag-like lang kag sa pag-monitor sa aton sini nga mga Facebook pages. Ilabi na gid ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Kami ang inyo mga Ilonggo Cap. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. In behalf of our Provincial Director, Police Colonel Ronaldo P. Palomo, ini ang inyo Ilonggo Caps, Police Major Rolando Aranyo. Inyo masaligan. Ilonggo Caps on air. Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Caps on air. Ilonggo Caps on air.